Comment Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Maayong udto sa tanan. Ari naman kita kag magadulong sa inyo sang bag-o nga edisyon sang aton nga radio show nga ginatiguluhan nga Get Closer sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Subong December 19, 2021. Wow! Anom na lang kaadlaw, Pasko na naman, o kay tulin ng araw. Kadasig, no? Kagti, salamat. Dasig man, nga naglalakat na. Umalis na po ang bagyong si Odette na walang paalam. Okay, well anyway, siliwat, maayong udto sa tanan, ga prepararda inugpanyaga, gapanyaga o kung tapos na panyaga. Okay. So, din nyo kami Ari lang kami para mag-serbisyo sa inyo ang Get Closer ni Congressman Greg Gasataya. Para gid sa inyo. Kaga, syempre pa, wala kita sang update sang Bacolod City COVID Watch. Kay kabaluta, damo nagkalaguba nga mga ang communication na line naton tanan daw halos na bagdown tungod sang natabo nga bagyo nga super typhoon nga nag-igo dirigid sa parte sang Pilipinas. So muna nga daw wala ta may mahatag sa inyo but still the same our working congressman nag-remind sa atong tanan nga magpanghugas pirmisang kamot, mag-face mask, kung gusto mo mag-face shield, pwede gid. Siyempre, mag-social distancing, nga do kung kaisa manumdum ta, mabudlay. Kapin pagigmungon may mga utod nga sa evacuation center, do kabudlay ipatuman, no? Amo na, so kinanglan lang pagpangugas pero may kamot. Kag siyempre, ang importante ang magpabakuna. Okay, kagdugidugay, ari na! Salamat na kaputa sa kag maga-istorya kami nga sa piyak sang makahaladlok nga bagyo nga super typhoon nga si Odette. Pero sila wow, grabe do ako do gusto ko maglagas kaya wala gi ko means of transportation nga maka-apas sa ila. Kay ang napatsagahan ko bala daw gusto ko man magbulig sa akong gamay nga pamaagi. Galing ki isala ko sa balay, di ko maglupad karon ang tanan nga mga atop. Amo na ganing nga daw jutay nga langulango no, siling sang iba niya, Rod, ang atop mo, ngalanan mo Rod Simon. Tapos, pa-notaryuhan mo kay Attorney Mayo. Kung ano nga kaya mo para maglupad ko no ang atop, mabahawi mo pa. Oh my goodness. Okay, sorry na. Istoryahan ta ang Super Typhoon Rai, known as Odette in the Philippines, is the 15th storm to hit the country this year and is the strongest storm of 2021. The typhoon made landfall on Thursday, December 16. Nagsugod sa una yung landfall. Kaya doon nakasyam ni sa mo. Alauna, imidya pa lang niya dito sa Siargao. Siargao sa southeastern Philippines, sa Siargao Island. Kaya galing kay pagtupa yato dito nga area, do basko-basko gid. Galabot guro silang 195 sa intensity sang bagyo kag syempre nabalanta naman nga do grabe gid ang agyan nila dito. Pero sa subong nga istoryahan ta kay naigo man ang Negros, no? Ari pud ko subong. Ladies and gentlemen, please welcome
congressional staff kag gapangamuyod ko sa mahal nga makaako nga mayog ini siya magserbisyo, mayugid nga makaupod niya naton ini siya. Pilakadlaw mangin public servant ni siya kay angayanda sa walay diwan kundi si Attorney Mark Mayo. Isa ka maayong udto, attorney. Mayong ugto, Sir Rod. Mayong ugto gid sa tanan naton nga listeners kag viewers no sa aton Facebook Live diri sa syempre sa programa sang aton nga pinalangga nga congressman ang Get Closer. So happy Sunday sa tanan-tanan. Wow, may lagi attorney nga si April Rose yung ginbugayan no nga nakapakasal ang manghod mo. Yeah, correct. Kag ako yan nag-volunteer gid ko to sa imong nga ma-serbisyo man balatani gida. Okay, may syempre may host na nag-ato man kita dito. Salamat attorney sa higayon ha. Kag pagkatapos gid sa kasal, bumundak ang ulan. Pero wala pa man tiya si gaparamdam di sa area ta si Odette. Bagyong Terrible. Odette, Oh, correct. Bagyong Odette, grabe. Hasta na nga sang December 16. Kag kita diya kung sila hapon daw na igo taya diri na sa mga gabi na di makatalagam no kay gabi no attorney no. Correct. Amo gidto nga siling ko, my God. Amo to nga gagwa-guwa ko kaya daw ang mga tanom hindi mo na maintindihan. 1 o'clock in the morning daw kantahan ko sila attorney labamba mo. Para labamba daw wasiwas gapanihol tanan na lang yambal mo ngati ako unta nga diri nga area sa Bacolod more ta sa hangin. Hangin. Oo, kay daw ang iban part may hangin, may tubig bagid. Balanta naman natabo sa syudad sang mga utod ta sa Kabangkalan. Amo na gani pagambal Kabangkalan, syempre duman ko gid si Ma'am Miriam Zayko. Kubaw ka pangamuyo lang gid mahimo ta mo daw. Attorney yan balunta ka. Nagkanta ko Lord's Prayer kiti kaluyan may 20,000 watts nga power bank ara lang ko may sound nakanta ko guro ang Lord's Prayer 30 minutes nga non-stop mo what na lain nga version ang wala ko na mga version yan ni Andrea Bocelli kito wala ko natunan kay Andrea Bocelli nakanta ko pero ang iban nga version daw wala amo na nga pangamuyo kay siling ko no, ang pinakakusog na pangamuyo, paagi sa pagkanta. Siling ko, Lord, idikaw lang sa amon si Odette. Okay, so attorney, nakibot gid ko sa inyo nga, ang inyong nga grupo, nagwa gid physically. When you are supposed to be, ara sa inyo balay, you will going to enjoy the comforts ang inyong balay, panimalay, pero you risk lives. Kay, gapangamuyo na nagkikuto sa inyo kiti gabiyahe ka mo. Gabay gasaylo-saylo ka mo. Diin ka mo una nagkadto attorney. Due tayo lang ang background, Sir Rod, no? Natabo Sige. sa to, nag-start kami assemble sa office as early as around mga 8 p.m. No? Okay. Although prior to that, ang mga congressional staff naton ara na yan nakapreparar, no? Sa instruction also ni Congressman Greg. And then, tidto kita nag-stay, on standby alert kita dito with Congressman Greg Asataya while ginamonitor nato ang sitwasyon sang bagyo. Okay. Especially, syempre, sa syudad sang Bacolod. And then, naglabot sa puntong, kaya nag-set up kita, Sir Rod, sang aton nga daw hotline Okay. Daw rescue, relief and rescue operation ni Congressman Greg Asataya. So may hotline kita, wala untat ang tawag, Sir Rod. Dakabaton kita information nga may mga residente na kita nga ginapang evacuate ang ila sitwasyon sa mga evacuation centers, pila sila kabilog. There are those nga way pagidyakinan, Sir Rod. So sang nabato naton insigida nga aton congressman, syempre considering nga medyo mabudlay ang sitwasyon during that night, kiti nang kakusog na gid sang hangin plus nga ang iban nga establishment sarado. Okay. So ay kita sang baklan sang pagkaon. Pero you're telling me nga kamuya wala na gid dyan nakahalin sa congressional office. Yes, gid. We were Literally, ara kamu gid ya. Literally, Sir Rod, Oo. ara kita didto. So, hasta kami to alas 9 sang aga from
7 p.m. to 9 a.m. we Wala were na there. gani ka mo tulugan that Wala gid tulugay, no? So natabo, so nakabaton kita mga information kung anong sitwasyon sa mga evacuation center, ginpa-preparar ni Congressman Greg Insigida ang panyapon. Amo to nga around, kung hindi ko magsala sa road, around 10 p.m. nag-pull out kami, 10 or 11 p.m. para magdulong panyapon. Ang una namon ginkadtuan gid ang sa JJ Gonzaga Elementary School, Layo, no, sa likod. layo. Sa likod lang balay ni Congressman Greg. Okay. Kaya nakita na to ng sitwasyon dito nga medyo burbudlay. Okay. So dulong kita panyapon. Ang kakulolbahan lang, tsakto nambal mo surod perti kakusog sang hangin. Yes. Although ang ulan do hindi gani tanto kadamol, pero ang hangin perti gid. Kay by that time, nabalaan ko sa isaw kamigo, ginabalan niya ko nga by now 98 kilometers per hour ang bakon. Kusog-kusog na. Gagang intensify nga nagbaskog na, amat-amat nga nagbaskog pag ito. Yes, no mas nagbaskog pagid Yes. siya at around mga 1 a.m. So mo tong ginimo na mo ni Congressman Greg sa taya nga medyo kululbaan man actually. Kay gapangamuyo man kami while gabiyahe sa road. Okay, basta may malupad kag... During that night, bis ka nara ka sa salakyan, hindi ka safe. Yes. Hindi ka safe. Kay tungod nga ang dalan, kita mo ng hangin, gabagusbos. Magpanaog kami sa salakyan, di mo mapaktan kung matumbahan ka kakahoy or hindi eh. So Correct. kapangamuyo lang gid kami nga mangin safe lang kami tanan, although perti ka delikado. Nabta nato ng sitwasyon sa mga evacuation centers. Makita mo ya kung ikaw na kulbaan, sila pagidya perti pagidyang kulba kag ang Tuod ilang niya. kabudlay. Oo. Way pakakaon, kung ano lang ang nabitbit, pakadto sa eskwelahan, wala kuryente, may tigulang, may bata, may gina-wheelchair, may gamasakit. So tidto mo makitang kinanglanon gidya nila bulig, no? May ara to isa. Hindi lang ko mag-mention barangay para wala lang kita bala may ma-offend, no? Oo. Batang isa ka evacuation center from 11 p.m. until nakalusot kami dito ni Congreg 3 a.m. Oo. Why pa sila yakinanan? Oh my goodness. So tidto mo makita bala ti tanan ga struggle man eh. Oo, yeah. In fact tanan nadlok gid magwa. Correct. Kaya nga kami ganin nadlok man magwa. As in naman bal ka na lang kululbaan na gid ya. As in Attorney Mark, kululbaan. mayoga, pasalamat ko sa Ginoo kag sige pangamuyo ko sa inyo nga Lord kay literally nagwa kamo sa area so yung Lord ubayi sila mga anghel gwa kamo kag tuy-tuyan na gid kamo kag proteksyonan kamo. So muna sa road no, nagpasalamat kita nga nangin safe. So pero natabo to sa road at around 1 a.m. na medyo slow down kami ni Congreg kay perte na gid ang hangin. And then we decided nga ti kay syempre gahadol man kami sa office eh. Ti arangka na ta, gwa na ta, anong plastada ra na pagkaon. 1 a.m. gapanilag kami kay ti sa congressional office. Kita mo gid ang mga inuganas ga kalatumba nga Correct. we decided no bal naton ma-slow down kita nay. So Attorney, nagstay. agawon ta ka amo to ang napatyagan ko nga the scariest and longest night for me. Yes. Nagyan ko si Ruping, nagyan ko si Yolanda. May Tomas pa, 2006. Kag ikaw yaw, binubin ka pa yati. The time, gamay ka pa si Amo ning Ruping. ako nung nagido. Amuning nakulbaan, gid ko, grabe pangamuyo ko. So, tapos, ano to natabo? So mo to sa road, bali from around 10 p.m. JJ Gonzaga kita sa Mansilingan. After to, nag-attempt kami nga mapabarangay 35. Oh my. Galing kay ang dalan, di na magyan. Di kami nakalusot sa lupit. May dako nga kahoy nga natumbada along Okay. Lacson Extension. Okay. So nag-pull. Nakita ko to post mo. Nag-post ko yung agaw para Ang information. iban, mabalanda yun. Mabalans ang publiko nga ang lupit hindi na gid maagyan. Magyana. So nagbalik kami kay limitadong dalan nga maagyan mo surod. Kapila Correct. kami magbalik-balik. Maagi kami sini nga dalan alang-alang liso naman kami. And then naging kadtuan man naton. Ano na ba tiyagan while you're driving? Actually Ang kakakain hangin, lang ano na ko. ba tiyagan no, uyog man ang salakyan? Yes, kag pagwa mo ya sa road ya, naman baka gid mabalik ka na lang sa salakyan. Kasi gabi. Okay, so ano ka mo naglikaw-likaw kung ano na malikawan nyo on Oh, your way yeah. to Barangay 35. Yes, pero nagway kami nakadayon sa road Okay. from Barangay Mansilingan, way kami kadayon sa 35. Di na lang kami nakalusot sa Barangay 40. Okay. Now, by the way, speaking of Barangay 40, kapasalamat kita kay Sir Boy Montalbo nga nagpahulam sa iya private nga basketball court. Oo. Amo na sulod ang nagserve nga evacuation center sang Barangay 40. Kag dito nakita naman naton liwat sitwasyon dulong kita panyapon.
damo-damo sang kabataan. So, ang ila to basketball court nami kay lapad. Galing kiti syempre ang kakusog sang hangin gasulod gid no. Correct Ti ang po. tugnaw, ang ambis ang ulan. So, around 11 PM na siya. And then, nagbalik kami sa office. Dito na kami nagpanilag anay sa sitwasyon. Tapos, nag-resume naman kami around mga 1:30 sa road, 1:30 AM. Nagkadto kita sa barangay 10. And then, Mambulok. Mambulok, Oo. no? Gindulungan naton man to sang ayuda, panyapon ang mga evacuees. Kag syempre, ti ara man tong barangay council, headed by Cap Strong Bravo, kagang mga kagawad, no? So, dulungan man to namon ni Congressman Greg. So, around mga 2 AM, naglusot naman kami sa barangay Montevista, Okay. barangay Villamonte. Yes. Sunod-sunod na sa road, and then around 3 AM nagbarangay 29, barangay 26 mga 3:30, and then nagbarangay 9. Sunod-sunod na so nakita ni Congressman Greg nga kay ti ginapanilagan man namon sa road mo By the way, duha lang gid mo ni Kong Greg. Pupod ang iban man nga staff. Okay, No? Ang oo. mga, syempre, nga mga close-in, ang driver, ang Okay. mga team also, ang mga kupdana namon sa office. Pero kadutay lang sa amon sa road. Kaya amon to ginimo, actually do damo-damo kami ging panghimo, may ara kami nagapangdulong panyapon. Sa office, kanday Miss Jovelyn, sila na Yeah. tong uyat sang Kanay hotline. mamay, oh. Day Mamayta. In fairness kay Mamayta, no, ining wife ni Congressman Greg Sataya, ara gid to siya. Bilog nga Correct. pamilya actually nagabuli gid, no? Si Franz, no, ara gid kami to nagabinuligay. Kiti ka jutay man lang sa amon sa opisina. Amo to ganito ka guilty ko nga I wish ara ko to nga nakabulig galing ki wala ko salakyan. Amo gani, medyo budlay naman gid to Yes. magwa sa road eh. So kami Wala ti gid sakyan. Why gid sakyan? Kami ti temprano, kami to nag-proceed. So kung sino na lang tong nabilin, amo na lang gid to ang gin-maximize namon, no? Nagapasalamat man kami sa DPWH kay tungod nga ang iban sa mga volunteers naton, no, in coordination sa ila. Sila naman to yung gapang rescue sa road. No, ang aton congressman si Kong Greg nag-set up man sa mga trucks, no, mga trucks, mga canters. Nga Okay. sila naman niyan kung may mabaton kami tawag, let's say binatrap sa isa ka lugar, ang isa ka residente kadtuan na kag i-rescue. No, may ara kita gin pang rescue sa barangay Mandalagan, kag sari-sari pa nga mga lugar nga ang natabo kung hindi sila kahalin sila balay, kinanglan nila mag-transfer na sa eskwelahan kay tituma na gid ka delikado, ging kadtuan na sa aton kaupdanan, no. Amo nang instruction ni Congressman Greg. And then may ara man kita a relief operation, sila naman niya kanday misyam, no, sila naman yang preparar food packs. Kay para Wow. pagkaaga, makapangdulong kami dayon. Okay. Kay alang-alang manidulong ang food packs sa road during that moment, kay hindi man maluto. Kay ti ang sitwasyon, Yeah. perti kabudlay. So, ang Correct. ginimo ni Kong Greg, ni Congressman Greg Sataya, nagpapreparar pagkaon nga cook na nga daan, ready na blakanon, amutungging Oh. pangdulong namon, hasta kami alas 9 sang aga. Kay kun bugas lang maluto matigang pa Alang-alang, magulay, gid. oo. Alang-alang, gid. So imagine, grabe. In action si Odette. Pero kamo, in action man nga gabulig. Kanami, attorney Kinanglanon Taposo. dito oo. during that time sa road. So nagdulong kamo, Mga food packs, mga meals, nga kanon na lang gidya. So, dito mo makita ang sitwasyon. Gina-appreciate man nato ng mga barangay official, syempre, nga ara gid hands-on, nga nagtatap man sa ilang mga pumuluyo. Pero kito mo gid makita nga daw beyond namla sa human capacity man nga hindi mo na mabuligan tanan. In fact, may mga barangay kami nga waay na gid na kadtuan, no, pero ti ginatingwaan gid namon sa road sa malabot sang masarangan nga ti ang food packs ma-deliver naton. Yeah. Pero sa kasagsagan gid to, ti limitado ang mga nakadtuan namon. Kag kaluyan sa road nangin safe gid mo to gani ang bala mo ni Congressman Greg nga daw ka kulol ba na bala we could have chosen nga magpuli kag magtulog sa road. Correct ang tani sining ko. Ang reaksyon ko gid Lloyd, mga ko di attorney nagalakat kundi Kong Greg ni man Lloyd tani ginasugo lang nila sa iban. Pero nakita ko nga kamo mismo in flesh and blood. Singko Lord, ang wala ko may mahimo. Why worry when I can pray for them? Yeah, correct. Amo na gin-apply ko man mo nga ko Lord maluoy ka ubayi lang sila kay amo na blasin ko literally wala gid siya kamo tulog. Sige lang kamo gwa kag ti kululbaan kag kululbaan gid.
Kaya ang rason sa to, Sir Rod, kulang gid kami manpower. No, hindi pwede nga magsugo lang si Congressman Greg. Yes, Kaya in the oo. first place, wag gid kami tawo. Kami-kami na lang kung sino dang makapanghakwat, kung sino dang makabakal pagkaon. Yeah. Amo tong rason man nga perte ang bulig man ni Mamayta gasataya kanday France no Yeah. iban sa mga kanday Shairan, day Mamoy, kami tanan dira nga rablang jutay pro gabi no ligay. Amo tong aton congressman man ti balo kasi Congreg kung sa rubo-rubuan na hindi mo na mabindihan mo. Yeah. Pagkan na yan. Kaya kapuyon ka lang si Congreg ya marangka pa na ya. Oh. Siya pa na ya mambalti. Gwa na Amo ng ta. Salong na ta. advantage. Amo ng advantage ang mga hubin. Kamu nga mga hubin, mayugid nga mangin kabahin ka sa konseho, kag si congressman, padayon, kamu nga mga hubin, puturo sang banwa. Okay, bagutan kag sige, sine kiti emotionally draining gid ang pag hinulanon ta subong mag-greet ka guro anay ma-shout out da. Sige, Sir Rod, no? Gina-shoutout ko by the way, rason nga na late kita, Sir Rod. Alin kita sa events ang Knights of the Columbus dito sa Barangay Punta Taytay. Hoy kalayo. Oo, so ginagreet gid nato ng Bishop Antonio Y. Fortich Assembly, no, sang Knights of the Columbus. Tapos may event man kita dapat subong sa Purok Rosal, pero gina-shoutout ko na lang da ang residente sang Purok Rosal. Ga-turnover sila subong sang ilang mga individual titles, ang duta nga sang una hindi ila subong mangin ila na gid kaugalingon nga duta. So pasensya gid, I cannot be there, but I'm happy nga si Congressman Greg Gasataya upod to nila subong. Wow. No, so gina-greet gid nato ng mga taga Purok Rosal, Barangay Takuling, especially sa ila presidente kay Tita Mildred de la Peña. And also, mga nagalantaw sa aton Sir Rod, i-greet ko lang, Kapitan, Mapisan, Mabuot, sang Barangay 12, amigo ko, Kapitan J.R. Alcantara, no, Barangay 12, para lang dira sa SM. Yes. Si Rochelle, Susana, no, mayong ugtugid. Siyempre sa aton congressman, nga gapang lugayawon, subong, ang amon nga schedule, lagari ilang gid Sir Rod. Kung siya to ara, ti ari ko di sa piyak, amo na kay ti as much as possible, we want to accommodate ining mga invitations. Kag ti may mga special events man nga kinanglan gid naton man istoryahon ang tawo. No, so gina-shoutout gid naton si Congressman Greg, ang perte kapisan gid ya matulog ka lang siya sa road ya. During that night, siya isalot ko lang kadali. Daw arab lang ga piyong-piyong nako. Kay ti daw kakapoy na ga piyong-piyong nako. Okay. Tapos mabatian mo ng tingog yang gwa na ta? Okay na ta? Sige, gwa naman ta. Tindog kayo, alang-alang tindog boss mo, ikaw dayo pa tuyo-tuyo, wala? Okay. Kiti, dra mo makita si Congressman Greg, pero tigidyaga taga lumapaw ang iyang nga energy, basta gani, serbisyo ang istoryahan, no? Isa ka tao, bala nga way ginakapoy, in fact, pabalik kami sa opisina, siyempre, batsyag ka naman, bambal pa na siya, pero timar kang energy ko subong daw, way gakabuhin. Ay, grabe gid, hara pa saya mo. Pero amo na nga ton nga ginaubra subong Sir Rod. No, so ginatamyaw ginato na kagapasalamat kita sa tanan man nga imbitar sa aton presensya upod si Congressman Greg Gasataya. No, kag tanan-tanan nga nagalantaw sa aton congressional staff naton, Miss Jovelyn, ang aton nga one-man army Sir Rod hotline. Magambal kaya hotline or daw arab lang mga helpline operations Sir Rod. Maminsar kaya nga damo-damo mo, may 5 guro katawo da gasabat. Okay. Ang opisina ni Congressman Greg Gasataya, Miss Jovelyn ang nagahandol sina Sir Rod sa bulig okay. sang iban dira nga ubra sang mga ulubraon. So amo nang gin set up ni Kong Greg, and then happy kami nga although ay na buligan gid kati ang tawag Sir Rod isa man lang makasulod one call at a time, no, pero tanan nga gina-requestan sang bulig Sir Rod na sa malabot sang masarangan na akomodar gid ni Congressman Greg Gasataya. Congratulations! Kag siling gani ni J.R. Alcantara, mayo nga udto kay attorney. Kag si Rochelle may udto kuno sa aton de. Kag attorney padayon ng gid. Of course, to Judy Pillejo and ang Celia, gabay pa nga okay lang kamo sa Pulupandan. Kagang mga utod ta sa Kabangkalan, gabay pa nagadula na gid ang baha.
ang say mamaylan tada nga mga utod mga taga Binalbagan, Ninigaran, kaya ang pariente ito ganyan sa Sipalay damo tuno kuno nagkalatumba nga mga kahoy kag diri sa Isabela kag syempre kay ano pagit dumduman ko man ang municipal ka engineer nga daan sa Moises Padilla is a friend of mine, the president of PICE Negros Occidental Chapter. Ma'am Glia Gayona Mabag. Gabay pa okay na kamo, kag okay lang ta, kag siyempre, si Mayor Maymay, no? Sang manggilimutan, wala kasi niya na, attorney, grabe, gina nga, ano namon, nga, inabalang si Mayor Maymay, very active man, gabi pa, okay lang man ang La Castillana, kag tiga pangamuyo, kita sa tanan, kay kun, well, ikumpara ang nagyanta di labaw na gid sa ibang nga lugar, grabe, no? The worst. Hapay gid, oo. Ang South gid sa road, no, may migo kita dara si Councilor Jason Tupas ang Hinubaan. Okay. Ang ila to sitwasyon do pila naman kadlaw nga do blackout, why signal, why communication, why kuryente. Until now, attorney, kaluy, ando may ara-ara naman? May communication na? May communication na? Sa Si Palay? Ara sa nabalaan mo? Kawayan kag Kabangkalan, ang Sipalay daw wala Wala. man I think sa road. Oh, Kay ining si Councilor Tupas naghalin sa Hinubaan, makadto pa na siya sa Kawayan or Kabangkalan just to have a signal kag makappost sa Facebook nga muning update and all, no. So amo nang sitwasyon didto sa sur. That's why nga gina-include man naton sa aton nga pagpangamuyo, syempre of course ang aton diri sa Bacolod kag ang mga iban nga LGUs man sa guwa sang Bacolod labi na gid sa south area, Kabangkalan, Kawayan, Sipalay, Nubaan, no, kag iban pa da Mamaylan nga naigo man, no, kati labi na gid nga ang ila to do gabinaha gid to sa road eh. Okay, kaya ang aton di sa Bacolod, daw king kaluyan nga hangin-hangin gid Yes, yung aton yes. niya. So, attorney, until 9 o'clock in the morning ang inyong aksyon nga wala ka mo tulog-tulog? Yes. Kaya actually, dapat ano na magig kami to, daw sa mga slow down na balakit syempre, ang lawas mo gabatsyag naman, groggy na kami. Yeah, oo. Naglabot sa point, tulukay na kami ni Mandalagan. Ta sa last namon nga stop is Mandalagan. Okay. Dito na kami nagtulukay, pungko kami sa bangko, may picture pa kami na diduwa. Gambal na kami nga medyo groggy naging kumarti ako mali groggy naman, medyo Oo. tuyo na. Yeah. Kaya mo tong mga last namon nga maging pangkadtuan sa Road Barangay Villamonte sa Purok Isla, nagkadto kita sa Luis Herbias, no, Okay. kaspilahan man sa Villamonte, tapos Mandalagan kita. Amo na ang mga last few stops naton, kay tiga sinulod pa ang mga request until nagpahuway kami 9 a.m. Dito na naka-decide nga sige ma-recharge anay, tulog anay. Pagkahapon, resume naman sa road, no? Nagkadto kami sa Purok Villa Esperanza sa Tangob. Okay. And then nagkadto sa ETCS 2. Kaya may mga nabilin pa nga evacuees, gimpang dulungan man naton food packs. Are you telling me, attorney, kaya wala ka man orderan nga mga fast food restaurant? By that time, galuto ka mo literally. Paano man? Actually, sa road, may ara kita nakita nga duwa ka fast food. Nga mo to Okay. ang naka-accommodar sang orders naton. Ano, Dra sa Lopez area lang, no? So makita nyo man dra. Ang Oo. duwagin na, so order lang kami, may magsulod request, order si Mamayta. Ay, salamat. Kung ready na, pick up po. Amo to nga somehow, no? We were blessed nga padayon kami dulong pagkaon ni Congressman Grega Sataya tungod man nga may ara kita Dako man nga bulig, nakita oo. nga open pa. So amo na to sang aga Okay. ang iban nga evacuees sa road ang ginahimo nila pagkaaga gapuli sila para i-recover pa ang ilang mga balay nga naguba. Okay. Kung ano pa dang pwede nila makayo. Pero pagkagabi sa road gabalik na sila sa evacuation center. Okay. Kaya syempre dito sila mapalipas ang gabi. Kaya why naman sila mga atop. Dito sila matulog. Pagkaaga muna, magwa naman na sila. So, muna ang routine ng evacuees naton sa mga gapamati bla sa road nga may plano nga magbulig. Kay kabalo ko damo, mga ko friends nga naga-initiate subong sang mga relief operations. No, so just so you know, ang sitwasyon sa evacuation center, there are those nga matiner lang daya overnight. Pagkaaga, mga around 6 or 7, ma-pull out na sila puli, recover kung anong pwede pa nila mabawi. Kayohon nila mga balay, around magdulom 5 or 6 p.m. balik naman na sila sa evacuation center.
So meaning, kung gusto nyo magdulong bulig sa mga designated evacuation center, the Ano best... gid ang mga kinahanglanon nga dapat ibulig sa ila? Una gid pagkaon gid sa Rod, Okay. no? Pagkaon, tubig. Ano ma-advise mo kung mamba kapag kaon luto na gid dapat, no? As much as possible na Oo. migig kung luto na. Oo. Kay ining mga evacuees nato, why na ni gamit subong most Yes. likely. Oo. So kung luto, better. But if daw naka-prepare na sila sang mga way pa na luto, let's say bugas, dilatas, canned goods, noodles, pwede na na. No? Okay. Importante may ara. Kag use clothes. No, dako gid nga bulig kay there are those nga way Habol? habol, bayo. Po, syempre ang magamit pa man bala sa Rod, no? Kay ti ang iba na mo nang kinanglanon. So the best time nga magbisita dira sa mga evacuation center nang magdulom na bla around 6 kay dira na sila time nga nagabinalik. But there are those nga nagpuli naman sa Rod kay ti nagturutawhay ng langit, nagpuli sila para magkayos ang ilang mga balay. Isalot ko na agay ko ni update sang 1,000 Hope to Attorney. Yes, 1,000 hope naton ginakasubo naton sa Rod tungod Okay. sa natabo nga bagyo, nag-cancel gid ko sang Friday. Kay Thursday kami to ni Kong Greg preparar sa mga helikoton sa during relief operation. And then pagka Friday, way labot lapyo kita, kag Okay. nagpadayon pa kami ni relief. Ang iban way gid kurente so Rod. So That's hindi right. gid makalantaw. Correct, Kumbaga ang oh. priority gid yan ay makaplastar sila panimalay. So ginpostpone naton, but then may ginaprepara naman kita nga special episode para naman ni sa Christmas, no? Gina ano talagang kay medyo sako pa. But then padayon ina sa Rod ang aton 1,000 hope. So, hindi ka mo hindi ka mo malipat ha, padayon, sila ni Attorney Padayon Mayo. gid na. So, kanami, no, kag, amo na bala nga masiling nga kamuya, serbisyong totoo, kamu mismo ang gagiho gidya, kamu mismo ang si Congressman Greg Casataya, ngati, siya ang nagapanumdum, ano ang himuon nyo, pero at the same time, siya ara man Yes, mismo yes. sa field. Pwede lang to yung, Lord, abo to hindi ko maano nga, Lord, ubayi lang gid sila, wala na ko may mahimo, subong kundi pangamuyo, kag pangamuyo lang gid sa ila. Correct. Ti mo na lang walk your talk sa Rod Oo. Tsakto na mo, pwede na lang to magsugo mo. Ti congressman na siya Yeah, exactly. Pwede na yang dulungin nyo to, amo niya mo to. Amo na kalabanan ng mga medyo public servants ta sa nabalaan kuya. Gasugo, oo. Kaga mo na, amo na ngambal ko gani ginasurod. Kita yang nga kulang kami tao Kulang na kami sa lakyan, kulang na kami manpower. So kung magsugo, hindi naman masarangan. Why na sang may maka-deliver? So that's why he opted nga magwa gid kag isa pa gusto yaman makita ang sitwasyon sa road Lain man bi nga ti mo na bla sa perte kabudlay nga sitwasyon. Kung ikaw ang evacuees dito, makita mong imo congressman, buhi man ang imo nga Correct. dugo mo. Oo, nga next time thank ka. you gid Oo. kong may araga pa salamat nga nag-message siya sa amon after 2 or 3 minutes ara na kami dayon sa area. Wow. Grabe pag-abot namon gambal gid yang akong dasig ka pa sa Food Panda. No offense sa Food Panda, no pun intended. Okay. Amo ni ang expression sang Yeah. tawo, ang balya kong dasig kaayo. Nag-message kami amo ni 3 minutes, 4 minutes ari ka na di subong. Ti amo na maliwat ma-re-energize ka naman sa isa ka lugar to after sa to sunod-sunod naman dayon tungod kita ta nga ang tawo pertigid ka budlay sang sitwasyon during that night until kaagahon. Okay, balikan na lang, attorney, no? Una nga gikatuan nyo, maski wala na lang oras, ang una ang Naka JJ Gonzaga Elementary Ikaduha. School, Barangay 40 sa kay Sir Boy Montalbo. katatlo, And then nag-Barangay 10. tapos, From Barangay 10 nag-proceed kami Barangay Monte Vista. okay, Nag-Barangay Villamonte sa Purok Wow. Isla. Tapos nag-Barangay Mandalagan, 26 sa 26 Mabini pa? Elementary School. Sila Oo. to ka Barangay 28. okay, And then nag-Barangay 29. okay, Nag-Barangay 9. wow, Tapos nagbalik kami sa Mandalagan? Villamonte kay ang mga rescuers ng Villamonte way pakakaon. oh, No, mga volunteers naton giningagaw namon padulungan pagkaon sa Barangay Villamonte nga gym.
And then nagluwes Servias nga eskwelahan, mga taga Villamonte Japon ang gikatuan naton. na ng lugar, oo. And then nag-proceed kita sa barangay Mandalagan. Oh, wow. Amo na tong last namon nga stop ni Congressman Greg nga In just a matter of pila ka oras, naka-12 ka mo? yes, ka evacuation Wow, center. grabe. Nagtulog kami Dos- kadali surod, may ara pa na sugpon. Nagtulog kami kadali and then nag-proceed sa Purok Villa Esperanza sa barangay Tangob. Oh. And then ETCS 2 dra Oh. sa barangay 16. Sa imo nakatuan nga mga evacuation center, di inang damo, gid. Ang pinakadamo nga nakita ko guro surod didto gid sa Hervias sa barangay Villamonte. Okay. No, kag ang Purok Villa Esperanza dra sa ila eskwelahan man. Damo gid sang evacuees nga most of them ang balay way nagid atop. Motuamban mo blagan iting iban paano pa tumabawi kay way ngalan. Correct. Kaya rato nga atopya ato na stupad balaya. Pwede mo na Kaya mabawi. hindi man mabawi kiti way mo sa ebidensya nga iyan atop. May ara man tupad balay surod nga kasadya bala na storya kung iban sa Okay, evacuees. Nga may ara ya tupad balay nga sang napalid ang atop sang tupad balaya ging balik yaya. Okay, wow. Ging balik kaya balya Grabe. imuli atop. To imagine na those are the spirit bala nga mahamot ka despite sa kabudlay sang sitwasyon. And may Kaya mo ara na imo, kung kuya subong ngalanan mo na. Ngalanan ko na kag panotaryuhan ko sa imo. Yan mo ata. Tapos attorney, So mo na galing surod ti amo na bla kung ara ka sa public service or sa politika. May mga tao gidya nga maintriga sa imo. natural. Te Nako, makita mo na. Marites, So sa Facebook post ga update kami da sa Facebook. May ara gani ma-comment nga ba mo niya mo to. natural na. Pero nga mo lang ginada nga point sulod labi na gid kay Congressman Greg sa taya. Sang tion nga nahadlok kamo magluluwa. Ang aton congressman nagwa. Sang tion nga dapat pwede kami katulog mo. No. Pwede kami ka salbar man sa kaugalingon namon. Correct. Ang aton congressman nagpulaw kag nagrisgo man sang iya kabuhi. Kagara sa field. Kagara sa field. Oo. No nga any moment pwede man kami matumban kahoy. Any moment pwede man nga may matabo sa amon. But then naman ang hambal ko gani, ihambal nyo na yung gusto nyo ihambal. Correct. Basta ya si Congressman Greg sa taya, upod kami nga duwa, nagwa kami kag nagbulig sa tawo. Bala na kamuda ko na no ihambal nyo. Correct. Kaya in the first place, damn if you do, damn if you don't. Yeah. Kami ati, nagwa kami, pili na mo niya nga magbulig, Yeah. magpulaw, magbulig, kag magtubang sa kusog-kusog nga hangin. Kag nagahambal hindi amo na ang may problema, sila mismo. Correct, Hindi correct. ang tao nga amo na sila mo nagwa gid gani. Kamo mo to nga ano gid ko na I'm so scared sa inyong part nga Lord. Amo na nga tani ara lang kamo sa opisina sa congressional office. Aga patugnaw na lang to kamo kung pwede nga mapa-relax pero ginpili nyo nga magserbisyo gidya sa Correct. tao. Ang importante lang itong napaminsar namon during that time, Sir Rod, especially si Congressman Greg Sataya, he was checking on his family. Yeah. Kung kamusta sa balay nila, kung okay, sige. The same sa akon. Yung kamusta ko lang sa balay, nag-text lang ko group message sa tanan ko nga utod kay Papa, nga pangamuyuin nyo lang kami ni Congressman Greg. Kay basta okay man tong pamilya ko, yati, makafocus ko sa ubra ko. So, sang nag-reply nga okay tanan, although wala kurente, basta safety, why na ko iban pa, may ginpaminsar kami ni Kong Greg. Balbal na dayon obra eh. Importanteng pamilya namon safe. Na-mention mo pamilya mo, that's why nanamian di ko man sa ila nga si mama mo, papa mo na-met ko nga kanami ka mag-an kaga mo na nga siling ko Lord ka nami nga pamilya. So ang legasiya kuno sang ginikanan ang success sang ila mga kabataan. Kanami sa inyo mo na nga saludo gid ko kay papa mo kay mama mo kanami sa ila. So kaluyan sa mga Ginoo safe sila kag ti ang pamilya man ni Kong Greg kaluyan na Safe safe man. man. Okay. Kag tiya mo na dapat nga ang aming intriga pagid sa tunga sang disaster, no? Nga hindi ka na lang mga muyo para sa tao. Ito nga, hindi lang tali. Isugpon ko lang, attorney, may isa to gani ka daw diri na sa aton nga fatalities mo sa Negros Occidental. I don't know what particular... LGU. Daw Moises Padilla, guro to, if I'm not mistaken. Attorney, nag-aputa sa siya balay, bala mo man na guro. I-parking niya lang ang iyang motor na igo na tumbahan sa sangkahoy.
Okay. Napatay sa. Hmm. Imagine, maara ka na sa pinaka-safest place you think. I-park mo na lang motor mo. Turn out, may nagliko, pangatanom, mga kahoy, nako. Amo na ganing nga nagagwa ka mo that time. Lord, ipalayo lang gid sila kay sa mga malain nga syempre may ara iban nga may laiman ang mga style, no, may ara pagid nga I mean we're talking about the nature, hangin baskog. Pwede sa hangin makatugan isang may mga galupad nga butang nga Yes. pwede kamo ang Yes, maigo. gid. Mga sin or nano nga blade. Kablis ang sang Ulbaan gid. mga kablis ang Kurente da. yeah, mga live wire da. May lang As ganing nga sining Lord gabay pa mag-brown out na lang. Para That wala time, kuryente. Oo, wala kuryente. Mo to nga kaluyan ang sige bala ng brown out ani kadali basta safe lang tanan. Kay pwede na makatugang. Ulbaan gid. Ang mga ganilupad la surod. Imagineon mo lang basi magwa ka timingan nga ikaw or malabay yung slakyan namon matumbang ini nga puno. Do mo na blang kulba but then prayer. Kana Mo naman ang mugid ng sandigan ta. inyo ginobra, attorney. Grabe gid. I take my hat off kag wala gid ko the highest respect nga well, hindi maubras ang kadaman pero kamuya wala niya siling kunano pang rason basta you deliver. Amo nang nami sa inyo nga ginobra. So, 12 ka lugar, no? Katahom sang maski paano mo nang siling mo nga ang the mere fact na makita ko si Congressman, ara ko bisay sa evacuation center, ara si Kong, baka pabuhi sa ila Yes. pamatyagan. Mugin ang nangin reaksyon kag Yes. sentimento gid tanan sa road sang kadtuan namon nga ang iban gali nakwa pa ya makayuhom kiti imagineon mo alas 3, alas 4, alas 5 sang kagawon makita mong congressman mo nga gaduhol sa imo pagkaon. Yes. Lain ang impact sa tawo nga down na gid katama. Kay ti why na magin diretso na evacuation center, why na may nabitbit, why na kabalo kung may pulian pa sila nga balay. Batid to makita mo kag mabatsagan mong ila presasyon bala sa road. Meaning dako na yang butang sila. Dako na yang butang sila makita nilang ilang mga gingpili nga leaders nga nagaatipan kag nagaulikid sa ila sa tunga sang tuman ka delikado nga tion nga pwede na lang gito itulog ni Kong Greg. Kaya ikaw, guro, pag-abri mo sa salakyan nga pagwa, do ginabalik, guro Daw nga. ginabalik. Tsakto na. Oo, Tsakto na ang maklos. description. Oo. Tsakto na. Nga pagwa mo dapat ang ginahimo namon sa road pag abri sang pertahan sang salakyan, Okay. madasig kami na dayon sulod. Ah, okay. Kahit hindi kami pwede ka pa hinay-hinay kay basi gulpi ka lang dama no. Pag abre, laga na dayon pasulod kung diin kami da makasulod nga evacuation center. Kag amo na siyang risgo. Yes. But then amo na basta alert ka lang ulo aligmat ka man yeah. Labi na gid si Kong Greg. Kag siyempre, pwedeng maski ara na kamo sa sulod sang salakyan nyo, may naglupad na igo ang windshield nyo da. Yes. Ang windshield no, palayo lang na Amo na- wasak, may igo man kamo gyapon sa sulod. Amo na mga thoughts mo bala Yeah. sulod sa nakara ka sa gwa. Oh, grabe mo. But then, full feeling, arab lang natapos ang adlaw. Grabe, surod mo, ma-imagine mo lang lin sa gabi, tapos amat-amat ang pagsilak sang adlaw, makita mo nga salamat, Lord. Nagawamat-amat hinay ang hangin, nagawamat-amat na butlak ang adlaw. Dito mo ma-feeling, let's call it a day. At least, ging obrata ang malabot sang masarangan ta. So do amo tong amon nabatyagan nga ti sige tulog na ta. Wow, grabe nga. Grabe. Though out of words ko how to describe what you have done. It's a difference la ingidya. Amo na nga siling ko padayon kag Attorney Mayo kag ikaw nagakaangay kagid nga dapat mangin isa ka public servant kag ang Ginoo magaubay sa inyo ni Kong Greg nga wala man kamo iban nga tuyo kundi ang magserbisyo sa pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Amo na gani nga ti hindi man gid manigan may mga
damo-damo ka friends abroad, even your girlfriend maybe nag-check gid sa imo immediately. Kag timara jutay nga pugong-pugong, hindi mo na kung ba't pa kayo lalabas? Ngara ka pa da. You stay put na lang. Oo. Daw nadlock sila para sa Maya inyo. mo la. Yeah. Every time mag-update ko, ari pa kami tapos ang signal ga-jump pa eh. Humupig na. Tapos mo tingala sa hara ka pa da, amo na bla. Na, oo. So, amo nang ginimo ko na rin nga, mga muyo na lang ko kiti eventually, panumdum kung ako magsulong ko sa inyo, wala ako sa lakyan. Halimbawa kami sa lakyan man ko, ko Gregor mambal pa sa akon nga dira ka lang sa ano, Jo. Sulod opisina, ikaw na lang dara. Depende kung anong pwede ang maano sa akon nga ipaubra. Kay going out, mas nahadlok siya nga mahalitan pabala. Correct. Oo. Sakto na. Amo nang gabi nga singko. Padayon. Kag ang Ginoo mag-ubay pagit sa masiling ko sa Gasataya team. Nga siling mo, siling ta, gamay lang ang inyo nga number, pero grabe ka mo mag-ululubra. Jutay gid sa amon. Ay, gusto ko lang salot. Tara si DJ the time. Si DJ, Kiduwa na I think daw ata kay TSK kagawad na si DJ sang singkang. Yeah, So I singkang. believe may mga obligasyon man to Yeah. sila sa singkang. Oo. In which nga ang ila to nga sitwasyon sa singkang man medyo Yeah. budlay man. Okay. Kay ti coastal. Yeah. No, so kinanglanon man tong bulig man ni DJ sa singkang. Kag mabudlay man sa iya magpakadto sa opisina. Why Oo. nagituya sakyan? So, Oo, yeah. why nagituya sakyan? Ang iban nga, bal pa nga, hala, nag-amat-amat baskog. Hmm. Nag-amat-amat baskog. Hasta nga, ang iban, tulo temprano pasad to. May ari, iban nga, nagapalupok pa kung sigiyan nyo. Karon mali nagumba di mga sinta di, mga atop ta, mauntat gid ka mo da. Kay do ka hours before do ka tawhay pa Uya. eh. Na do ka come before the storm gid Yo. la surod. So tidto na mo nakita gid mo lang pag-develop ya, nagtawhay, hasta nga nagtudo-tudo tapos nagmatamat sa. Do nasaksihan gid mo sa gwa opisina. Oo. Kasi grabe ang mga gasoline station ga nirosdak lang to sa NGC oh. Grabe gid. Grabe gid. Kulbahan. Ang masiling naton nga, paway tanay, Lord. Maluoy ka sa amon nga wala na bagyo nga maabot. Matapos, although kami nasiling sila nga may namataan namang isang LPA. Para na naman. Oo, nga ti kaluyan ba hindi man baskog kag daw malusaw man lang kuno. Gamay pa kay hindi pag-spoiled ang aton nga Christmas season. Okay, attorney, ba siya may panamyaw kapag ida? Yes, muna surod ginagreet ko galing akong sister, birthday ya subong. Happy Saka birthday! happy birthday sa sister ko, si Christine Grace Mayo Osorio. Wala ko naka-join sila sa pagsimba, but hopefully maka-join ko sa biskan sa dinner na lang karon. Sa family ko syempre gapamati gida Kap Mayo, mama ko, mga kopdalan ko gid sa congressional office. Kag surod special mention ko lang ginapasalamatan gid naton. Upod si Congressman Greg Gasataya nga aton nga mga amigo bla from the private sector nga nagbuligid sa aton sa aton relief operations. Ara syempre si Boss Michael Ku, syempre ang Grace Pharmacy, si Boss Ian Lo, kag ang mga kaupdanan gid naton nga congressional staff, even ang mga personnel sa DPWH, labi lagi syempre ang wife ni Kong Greg, si Mamaita, nga nangin kaupod gid naton as in pulaw gid ya Sir Rod. Ako nga nga reaction da yun. My Lord and my God. Ara pa si Mamay. Siya tong ka-prepare sa mga food naton eh. Oo, no? Mga Hands-on order. man sa hands-on. Grabe gid. So full force. So thank you gid. Kag syempre salamat sa Ginoo nga langin safe gid kami Sir Rod. Amo ginamon thank you, ginapasalamatan gid. Amo na nga ako yan literally by that time wala gi ko katulog man. I didn't get to sleep at all. That's why hygiene wala na ako naligo the following day. Kaya Pagkaaga, kaya nagpulaw ko sing Lord hindi pwedeng maligo kay mabudlay na kagbalatian ng tupan tani. Wow, attorney gabay pa nga ang Ginoo. Mag-aubay pagit sa aton kag kung ano man nga programa. Kumusta ang aton nga detail lang update? Para sa aton nga syempre cash assistance padayon lang yan burial, Sa subong medical. sa cut off gid kita Okay. for 2021. So hopefully by next year ma-resume naman siya. No, kay manog tapos na Manong ang tapos na tuig. gid ang tuig. So ang DSWD naton somehow may liquidation, Yeah. but then ang aton yung application sige lang na.
But angan-anganon lang gid anay sa aton nga mga pumuluyo kay syempre ang budget naton mayara ginaya akong bagaga sirado bala surod Yeah. no. So kabay pa early next year ma-resume siya. Di ba si Mitam yung ka nga mga barangay nga kabaranggayan di sa Bacolod? Mga nakatuan nyo? Oo, ginagreet ginaton kag ginapasalamatan na kabalo ka ang natabo nga iling kalamidad sa aton surod ma-overcome ta ni collective effort nimo. Yeah. So frontliners gid na naton yang mga barangay officials no. Yeah. So tanan 61 barangays kabalo ko naghimo gid sang masarangan nila. By the way, naka-barangay Mansilingan pa kami gali ni Kong nalipatan ko na tubang to namon si Kapboy Pico. Wow. I think that was around 5 a.m. Yeah. No, nagdulong man kita didto pagkaon. So amo na ang mga barangay officials, kapitan naton, kagawad, tanod, staff, tanan-tanan nga nag-take part, no, went beyond their comfort zone, even private sectors, mga volunteer groups, no, mga sektoral naton, tanan-tanan, no, kapadayon lang kita nga magbinuligay, kaga ginapray gid naton nga malampuasan tani labi na gid ang mga nawad-an atop, nawad-an puloy-an, mga ginpundar nila. We just want to remind you ngati ari ang amon opisina sa malabot sa amon masarangan. And at the same time, we have to keep going, Sir Rodi. We have to stand stronger. Yeah. No, this time, no, we will recover. Kaya tiyan mo nang balinilaya, kita resilient, kita nga mga Bacolod noon, mapag-on kita. And the same thing, ginapangamuyo man naton sa mga neighboring naton nga LGUs, pakabakod kung magbinuligay kita tanan because we will overcome this together basta ga binuligay lang gid no. So God bless gid sa aton nga mga utod sa Bacolod, labi na gid sa mga LGUs nga mostly affected dra sa south no. So gapangamuyo gid kami sa inyo man. Timing ba nga nag-flash sa screen daw? Sama-sama tayo sa pagbangon. Kapag abal mo gid nga ka-timing gid. Kagtiya mo nang Charmando Cabiles ko no. So may yung udto da sa imo. Kag sa tanan nga mga listeners ta, mga nagalantaw sa aton sa bilog nga kalibutan Kag tiya mo nang padayon lang gid si Kong Greg Gasataya kag ubayan sa mahal nga Ginoo. Ikaw pagida Attorney Mayo kag padayon lang gid ang aton himuon kag sa mga congressional staff ang pagsaludo ko sa inyo kay kung bulig ara gid 100% nga tanan ga gihogidya hindi makuntinto gapungko lang isa kag isa ginaubra gid ang iyang assignment. Congratulations kay ti si Mamayta gani went out her way just to help amo nang kanami gid. Kag so far amo tong si attorney ang 1,000 hope ko no. Kaluyan mapadayon ni this coming attorney. Yes, Sir Rod, may Yeah. prepare lang kita na instructions Yeah. for the next episode naton. Okay. So liwat ginagda kag kung maka-on air naman liwat si Attorney Mayo hindi ka mo magkalipat sa paggalantaw man sang 1,000 hope. Kay maski paano makabuli gini sa aton nga mga pumuluyo nga ti sa piyak sining pandemya nag-abot pa gid si bagyo nga Udet. Unexpected gini sa bala. Abi ko daw wala lang ba daw normal lang nga daw. Normal lang, correct. Nga daw ara lang sabi sa 30 kph. Pasko ginagapanong. Pasko gid sang hangin gid Oo. pero gid tong hangin gid. Oh, grabe. Kita ko pa ang isa ka motor sa tubang namon nga nag-park kadali. Ay, gaatras. Pila ka metro. Grabe nga hangin daw. Habutan nagsulod na lang ko. Ginabalang ko sang isa ka friend nga. Sulod ka na lang, Rod. Kay basi may maglinupad na di. Gaamat-amat linupad ang mga sin. Mga top. Atop. Basi matupaan ka mo. Ti even galing mga ano ta diyo? Fast crafts sa bread ko nagsinuli. There are those nga nag-collapse nga mga Wow. Pero laban gid ang mga daw kaluoy gid ang mga kahoy gid sa road nga Oh, yeah. century old trees na siguro. Wala ka kantuan, no? Kay kung sa tubig, may daluyong. May surge. Kung ara ka man sa mga katamnan, nga kadamot-damot, katamnan, may tendency nga pwede magkalahapay, Correct. magkalatumbang
ang mga tanong. Parehas ang akon gani nga paryente nga somewhere in Escalante, baw natumbahan gid sang puno sang mangga ang ilang Yeah, balay. balay. Oo. Damo-damo, gida mo na ang sitwasyon, Sir Rod. Yeah, oo. Daw ga request clearing operations, but then di ginamatamat lang gida na isang syudad ta. Kaya hindi masarangan tanan. So, amo na, hopefully, mamatamat, clear labi lang gid ang mga main thoroughfares. Yeah. Kaya para at least maagyan na sang mga rescuers. Kaya we're praying eventually meron nakita sang signal diri sa Sipalay City. Kagatoy ni salamat gid nga amuni nakabisita ka di sa akon kag at the same time na share mo sa akon ang nagyan nyo nga gapanumdum pa ko Lord gabay pang makaistorya kami ni Attorney Mayo parti sang natabo sang mga naagyan nila sa tunga sang amuni bi nga natabo nga na si Bagyong Udet nagbisita di sa aton kag isa kag isa dapat himuon yang iyang assignment para mahagan-hagan maski paano. Okay, kag pabalaan taman to gidugay karon. Ari na si Migota, si Sir Ed de la Fuente, gabay pa kaluyan man nga wala man kunanong major ano pala distraction nga natabo. Okay, salamat gid. Ari ta di subong attorney, salamat. Ari ka sa tubang to. Thank you, Sir Rod. Thank Yeah, si Congressman, kag ang pamilya, safety, ang pamilya mo, safety, salamat. Arita, kag amo nang pinaka-importante, ang gamit ya maamat-amatan lang man na iya mo. Correct. Pero ang kabuhi, mabudlay, no? Okay, so wala na tato. Inisang tiyempo, basi may dugang tamyawon just in case. Okay naman, Sir Rod, sa liwati, ginatamyaw gid naton ang aton Congressman Greg Gasataya. Padayon lang gid kami, Sir Rod, sa malabot sa amon masarangan. Ari kami para sa serbisyo, Sir Rod, nga nagkakaangay gid para sa aton nga pumuluyo sa Bacolod. Thank you. Padayon kita nga sa sininga Christmas, Sir Rod. Padayon kita nga maghalong, magpangamuyo, kag enjoy naton ining Christmas upod ang aton pamilya. Kag si Attorney Mark Mayo, upod si Congressman Greg, nagatamyaw gid sang Mayo nga Pasko, kag Mayo nga bagong tuig para sa aton tanan. Mayo gid. Okay, so wala na ta sang oras pa pero ini nga programa ang Get Closer sa aton na balaan sa aton mga share sa aton ni Attorney Mayo nga amo to ang patikang ni Congressman Greg Gasataya. It's getting closer to you guys. Amo ni nga ini nga programa ang Get Closer para lang gid sa inyo mga ihibalo. Okay? So sa ngalan sang ato pinalangga nga Congressman Greg Gasataya, ako si Rod Simon nagasiling mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas. Of di ko bi attorney aron labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo!